Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Scuderia Ferrari Forte Foreman. Iyan ni siya ni Ferrari. Panlalaki ni siya, pero kung luyag mi siya suksukon, pahala ka pag gusto ka. Kag, o de parfum ni siya, butang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, matamis, kag maprutas nga vanilla, amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon, ang temperatura nga para sa is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have pineapple, apple, kag Italian lemon. Ang pinya mo na ang matamis kag maaslom nga prutas. Tapos mansanas, maaslom kag matamis man nga prutas. Tapos Italian lemon, maaslom nga citrus. Kag for the mid, we have plum, Ceylon cinnamon, kag orange blossom. Ang plum manamit nga prutas. Ang Ceylon cinnamon pampakahang nga matamis kag dupulbos kung simutan. Tapos orange blossom, presko kag matamis nga puti nga bulak. Kag for the base, we have Madagascar vanilla, patchouli, kag Virginia cedar. Ang Madagascar vanilla, pampahumok. Komportable na siya nga nota. Kag patchouli, dumi pagaduta kung simutan. Kag Virginia cedar, mahamot nga kahoy. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamong mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!